Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 28 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Uy, 4 ka adlaw na lang ang nabilin, i-welcome ta na ang tuig 2021. Ano ang mga balita kag mga isyo karon nga adlaw? Ano ka signifikante sining Disyembre 28? Niños Inocentes ini. Ang pila naton ka mga utod ginagamit nila ini sa pagpanginto kag pila ka mga hindi amo nga mga balita, pamahog kagiban pa. Pero dapat makaintindi kita. Kung nga agin tawag ini nga adlaw Niños Inocentes, balo kamo diri naghalin, diri nagsugod ang kahakugan sa poder, kadalok-dalok sa pwesto, diri ini nagsugod nga nabutang man sa Biblia nga hadlok bala malapawan. Amo ini ka signifikante sining adlaw ang kasaysayan ni Haring Herodes nga puwerte kahakugan sa poder, hindi gusto malabawan. Anong natabo? Man nagbisitang tatlo nga mangin alamon nya may matawo nga bata nga mangin hari sa mga Hudiyo, hari sa mga hari. Sus pagkabati ni Herodes, sili niya gali ha. Ari ay minanduan ang tanan nga mga soldado. Sili niya pamatyon ang tanan nga bata nga lalaki sa Bethlehem kag palibot nga kabanduhanan halin sa 2 ka tuig paidalom. Pinamatay ato. Hala, pinaglabo, pinangutdan ulo sa mga soldado. Hamak mo sa pagkadamo sa kabataan na ginpamatay. Kay base, isa dito ang ginakabi nga manginhari sa mga Hudiyo. Amo ini si Hesus Kristo. Amo na nga, ang Niños Inocentes hindi naton pagkutaw-kutawon. Masubo ini nga adlaw sa pagpamatay ginatos guro linibo ka mga kabataan bangod sa kahakugan kag kadalok sa hari basi malabawan ang iya poder. Amo ini ang matuod-tuod nga kasaysayan sang Niños Inocentes. Kon sa aton pa mga kauturan nga nagabasa bala sang balaan nga kasulatan, basahan ninyo kay nabutang ina sa sinulatan ni Mateo sa Kapitulo 2, versikulo 16, tubtob 18. Tilawin nyo kag basaha para nga hindi kita mangin ignorante, nga hindi kita mangin inosente, nga sa likod nga masubo ini nga kasaysayan, ginahimo naton kutaw-kutaw, ginahimo naton sa pagpanginto sa aton pariho. Dapat nga kita tanan makaintindi kung nga ginatawag ini Niños Inocentes ang Disyembre 28. Action Radio Philippine Standard Time Lasais 38. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayod na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga
hapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Kahapon naga-monitor kita sa kapihan nga programa sang Aksyon Radio upod kay Aksyon Boy Duran ang pagpalayag ni Congressman Greg Gasataya nga 80% na gali sa mga barangay sa Bacolod ang nakaabel sang programa sang Department of Labor and Employment nga tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged kag displaced worker ining duli tupad. Suno kay Congressman Greg Sataya, ang pundo rekta gali nga nagahalin sa gobyerno nasyonal kag gina-download ini sa mga barangay. Ang mga opisyal sa barangay amo gali ang gintugyanan kag magkilala sa mga benepisyaryo sang cash per work nga programa sang gobyerno. Gusto gimanti ang mga barangay kapitan, ang mga sinakpan niya, kilala niya kag kung sino ang dapat matagaan bulig. Kaya ang kada barangay kapitan, ang tanan niya nga nasakpan, may listahan na siya sa tanan nga pumuluyo. Amo na nga kung sa tiyon sang eleksyon, may mga flying voters, kilala dayon. Gintugyan ina sa barangay. Kag siling ni Congressman Greg Gasataya, ang ibante wala pa man makabaton sa Bacolod, bangod wala pa matapos ang liquidation. So, angan-anganan nyo lang maabot gina pagkatapos ang malikidar ini. Pero sa nasiling ko na, maayo ini nga programa sa tion sang pitipit kakahimtangan, sa tion sang kapigadon, sa tion sang halit sang pandemya sang COVID-19, may ara pa nakatupa nga bulig sa pila naton ka mga kauturan labinigid sa mga kabaranggayan pagi sining tulong panghanap buhay para sa mga disadvantaged kag displaced worker. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ari na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Daw nangayo pasensya si Presidente Rodrigo Duterte. Kinakas yung face mask siya. At tubang sa madamo nga mga cabinet member. Yan o, abin niya kay kabudla, ihambal mo. Siya nagmandos na, kinanglan. Manakpo na wala suksok face mask. Tiguro, hindi kagwantang presidente. Magagad hambal sa kabinete, ya. Na pinitlakas na, man medyo may tabon ba mo, Kinakas siya. Nga suri gina. Daw, kabudlay gidi hambal. Pagkatapos lang nag-meeting siya. Pagkatapos nga ginrevoke niya ang damlag lang mando niya sa Department of Education nga tugtan ining face-to-face lang nga klase sa bulan sang Enero. Kinakas siya to. Nya hindi anay. Gin-cancel ko ina sa mando niya sa Department sang Edukasyon. Suspendido. Bangod sining karon kadelikado. Bag-o nga variant sang COVID-19. Nangalapkap na siya. Alin dito sa Norway, subong inigo yan na. Sa Britain, inigo yan na. Sa Malaysia, inigo yan na. So, gadamo, kag ang malain, ining bag-o nga ni, nga nasiplatan nga daw medyo bumata ang COVID-19, kadelikado. Kay kadasig kuno maglaptas ini. Ay ano maning natabo sa aton man. Abitan ay babaksin na. Daw lipay na kita. Nga tuslukan na kita sa bakuna, arin man o. Sos, bumata siya kag suno sa report, porte ka delikado, kag porte ka dasig maglapta. May lang gani kay ang DOH nagsiling nga wala pa sang virus strain sa Pilipinas. Pero hindi kita magkumpiyansa. Kay kung nagalapta ini siya sa bilog nga kalibutan, base posibilidad ipangamuyo talang nga hindi man kita pag-iguon dire sa pungsod Pilipinas. Tiyan mo na ginasiling bala. Hindi ita pagdalian. Ano abi kay hala, duso gid, nga dapat pakantuon gid ang mga kabataan sa bulutuan. Tiari ho. Wala pa matapos sa pamakal sa kagamitan, ginlain naman ang plano. Pinosdakan kita karon. Bumata ang COVID-19. Kag mas delikado. Ti kundi pati si Presidente Rodrigo Duterte, kansilado, ginariboko ang nagligad ko nga mensahe sa aton sini edukasyon. Ako tani, sugot na siya. Pero bangod sini, nga kadelikado, tamo, puli siya dayon, halin sa Davao, balik sa Malacanang, bangod sining report nga ni.
Tingato ni Moon, mga muyo kita, hindi na madugangan ang kalalatan nga ato na agyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Radio Philippine Standard Time, Lasay 58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extended. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon